Pila ka driver kag pasahero sa Santa Barbara nagakabalaka bangod na pulo ka PUJ unit lang ang ginapahanugutan nga makasulod sa Iloilo City. Samtang revised LPTRP sa probinsya igasubitin na sa Abril. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa. Nagahingyo ang transport group sa Banwa sang Santa Barbara nga kun mahimo madugangan ang ilang nga mga unit nga nagabiyahe pasulod sa syudad sang Iloilo. Ini ang ginpahayag sang Iloilo Provincial Planning and Development Office kadungan sa ginpatingay nga SIMEX para sa Local Public Transport Route Plan sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga napulo lang ka jeepney units ang ginpahanagutan sang syudad nga makabiyahe samtang ang iban ang tugtog na lang sa terminal sa Ungka-Haro. Magluwas sa apektado nga kita sa mga driver, ang mga pasahero man ang maayawan sa paghulat sa masakyan. Double ride ang pasahero kung gamay lang kami kisulod. Damo-daan pasahero sa amon niya iwe. Kung ang pulo nga rin, sambot na katama. Tama ka kulang. Pulo lang. Hindi ka kwan, hindi ka sarangay damo man mga pasahero mo. Bangod na obserbahan nga dako ang volume sa mga pasahero kag limitado lang ang nagabiyahe sa ruta. Liwat nga tun-an sang IPPDO ang plano agud madetermina ang numero sang fleet nga igadesignar sang probinsya. Sa Lunes na ang katapusan nga simulation exercise sang LPTRP, plano sang IPPDO nga isumiter ang revised transport route plan sa DOTR sa Abril. We go back to the drawing board, no? Kag itanaw na namon ang plan namon versus the actual situation. Kag kung kinanglan i-amend namon before we submit to DOTR, ibalik namon sa mga transport stakeholders ang data, no, kag i-konsultahon namon sila before we do the final. Upoy kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.